Sa balita nasyonal, Esperon, Badoy, kag Parlade, ginapasabat angot sa admin complaint. Agin pasaka sang 2020. Marcos administration gindeklarar nga bakante ang mga posisyon sang Duterte appointees. Chinese Vice President nangabay sang mas maayo nga approach sa isyu sang South China Sea sa idalom sang Marcos administration. Tunami sabton nga kayuhan nyo man lang inyo bla obra. Ang obra nyo pangagaw lang. Kagpaturo-tunto lang. Oh. Tapos maayo ka mo sa Marcos administration nga ayuho lang approach. Ayuho na sa presidente kung maayo man kamo eh. Kali ka inyo yati may pagkapuderoso man kamo klase nasyon. Ang iya ka Pilipinas agawo nyo pa. Ay oo. Ang isda na nga nagi sa lugar to hindi pa kapangisda. Kinunto klase obra ni. United Action sa pagsuporta sa development goals sa Marcos administration ginpasiguro sang Philippine National Police. Action Radio Philippine Standard Time alas 5:09 na. Ang inyong mga greetings sa ato sa nga Facebook Live, sa mga nalantaw sa ato sa nga live streaming. Taga-antara karon Chimpo kag Ligwa. Ato namang ginaayo sa inyo, like, kag share para everybody happy. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Check na nga ito sila nga Patrol 2. Ato sa Crosswind Patrol, kamusta ang tanay paglibot-libot ni Action Dale Salazar. Sa pila ka bahin sang Metro Bacolod, ibaloon ta sitwasyon sa trapiko. Isa sa mga ginmensyon to kagabi ni Mayor Albi, ang mga gutok na dalan diri sa Bacolod, special mention yang Lacson. Ibasi may ara nga mga himuon nga access road ang Albi administration para nga hindi magutok ang mga salakyan kay kadamo nagib sa syudad sang Bacolod. Yari na si Action na Dale Salazar, unang report sa patrol, traffic situation, Action Dale, mayong hapon. Yes, mayong hapon, Action Eric, at sa aton si mga Action, happy Saturday. Pasok mga putian. Pasok mga putian. Pasok mga putian, atras ang mga pulahan. Nan, paigad-igad na yung mga pulahan. Kaya ini subong ang tiyon, Action Eric, sang mga putian. Kung makitaan mo subong sa aton sininga live streaming, Action Eric, diri sa area sang intersection sang North Capitol Road, kag dalan gato Slao, no, diri sa ulunhan ang isang ayala mo sa Action Eric, makitaan mo nga nagakumpas na ang kamot sa mga putian ng mga traffic enforcer, Action Eric, natikon baga mo na ang day 2 sa sininga pangalagad under Benitez administration Action Eric. Kaya nakita nato so Julo tayo pa lang ang monitor nato, nakita nga mga traffic enforcers nga sa pila ka area dito sa Masjid sa Bacolod, pero this time ti ari subong ginastudyuhan nato na sa Eric ang mga putian nga mga traffic enforcer dito sa may North Capitol Road kag dalan Gatuslao, Action Eric. Kaina dira sa may dalan San Sebastian Lacson sa intersection man dito ko nga nakita na si Tatay Antonio Cordero, si Tatay Diano sa Eric, pero do wala siya sa ginakapoy. So wala siya nainitan balao bisan nagsingkal ang kay niton kay na sa mga around dos kinasang hapon na Eric. Di makita mo nato ng babata Eric na veterano na niya si Tatay Antonio Cordero, ang sikat nga dancing traffic enforcer ang syudad sa Bacolod. Ti kay na may ato siya sa training nga daw ginatuduan ba ni Action Eric kung paano ang insakto, mga technique, mga strategy sa pag-giya sa lakad sa mga trapiko, especially ang atong sining mga motorista para hindi na mag-init ang ila sining nga ulo samtang nagamaneho o kung nagahulat sila turn para mag-rekta sila sining destination Action Eric. So subong makita natin nga ang traffic enforcer sila sa Benitez administration puti Action Eric ang ila sining subong nga ginasok-sok nga uniform
Nati kung makita mo sa aton sini nga live dito na natin ma-zoom abi ang aton sini nga video pero puti and then may vest sila action Eric nga may arasang color green no. Doon neon color para do reflectorize ni siya nga vest nga ginasok-sok no. Sila sini nga puti nga t-shirt nga may arasang colored action Eric. Puti na subong yan. Ano mangin puti ng uniforme ka traffic enforcer? Hindi na pula? Yes, action Eric. Mangin puti ini siya kay na nakapagkangat kay Major Jun Geneva ang bago nga pamunod ng bitaw. By Monday action Eric kay may iban sabi nga mga regular nga mga traffic enforcer nga tikulaan na ginagamit pero by Monday islanin niya action Eric puti para mangin uniform bala ang ila sining uniform no na para puti tanan alala nga kun baga ang ila ginasok nga uniform sa natin nagamaan pero traffic situation diri sa may siyudad sang Bacolod dito sa leon color para may araman sa isang traffic enforcer nga nagabantay kasi ang t-shirt sang color kung paano padalagan ining lakas sang traffic code diri sa may intersection sang Gatuslao kag North Road. Ini siya kay na nakapaggamit ng kay Major Jun Geneva ang bagong kapamunutan ng bitaw. By Monday after kami sabi nga mga traffic kulaan ay ginagamit pero by Monday ginasok yung nagamulat pero ariado may best ka ginasok kami nga niya Bacolod Traffic Authority Office o kun bitaw. Kaya kung kanila may 20% lamang ang job ng administration ang gin-retain para sa Bilitas Administration sa Facebook Live may araman sa itamay na traffic enforcer na nag-pampay muna ang tikaran na may mga adjustments na gina-implement sa naitang Bacolod Traffic Authority Office sidalam sang Bilitas Administration. Sa Gambalo sa Liba wala pa siya gani sa appointment nga di pa officially kay nag-assume lang siya bitaw head kay hindi man pwede ma-paralyze action Eric ang operation sang bitaw kay budlay na especially ang lakas sa trapiko isa gini sa mga major concerns diri sa may siyudad sa Bacolod action Eric. So muna hopefully meron sa mga pagbago mga changes nga ma-implement sa dalom sang liderato ni Sir Major Jun Geneva sa hanay sang Bacolod Traffic Authority Office. Kung manghire naman ang siyudad action din another training naman na sila. Yes, another training action Eric. Actually, ang ginalantaw ni Sir Liba sa pagpili sang dapat mangitangay ng traffic enforcer. Ang health action Eric, especially nga tiara sila sa idalom sa init o nga sang traffic o dapat physically fit ang magandang sa mga number 1 nga criteria sang bitaw sa pagpili sang bago nga mga traffic enforcers diri sa may siyudad sang Bacolod. Ikaduha amo ni ang skills nila kung paano nila i-manage ang lakas sang traffic o kag ang ilagid nga sinseridad no nga magbulig diri sa mga siyudad sa Bacolod with regard sa traffic situation. Tiyan mo na, ang balik ang pisan, pilion ni Jun Geneva yung pisan kang hindi tamaran. Yes. Kag inaglang sulay sa init, way pasilong sa dalom kahoy. Ako ang wala nagatras. Wala gatras, Norshine na basta rasto nga dalan, may problema. Rain or shine, dapat pati sugod mga putian. Ati ka mga vaccinaries, basta bago lang sa mga July 1st month no, sang Bilitas Administration, nakita nato nga ato gapakitang gilas man naton sini mga new hired nga mga traffic enforcers para at least makitaan man sang bag-o nga liderato sang city government diri sa siyudad sa Bacolod dati kasi iban diri sa ila hindi lang JO hindi lang job order casuals base sa uli mga regular pa kung makitaan sila sini mga kapisan pag sinseridad action Eric sa pagtrabaho diri sa may siyudad sa Bacolod kita ko dapat action Eric sang diferensya kung JO ikaw ikumparar kung regular kaya ngayon ang siyudad. Ngayon kasabi man nga magbigwat ang administration, maglain ang mayor, kung regular kaya hindi kaya maapektuhan, no? Kumbaga, ang seguridad sa iyong trabaho, hindi maapektuhan ko na regular ikaw action na regular ikaw action na. Pagkita ni Debla, mga mapisan nga mga traffic enforcer, dapat i-sustenta na sila kag imuot na sila nga regular kay do kada eleksyon kada na mayor ga ilis man ta traffic enforcer.
Amo man gani action Eric, tiya mo to kay na isa sa mga example naton si Tatay Antonio Cordero ngati sadto plantelyado ang iya sining posisyon sa bitaw pero nag-retire siya action Eric 7 years ago. At subong according sa bisan na nag-edad na siya 77. Sige, ang iya sining pagserbisyo kumbaga according sa iya kutob sa masalangan niya magserbisyo sa traffic. Sige, siya nga magapalagad bilang traffic enforcer. Sige, siya nga magapalagad. Sige, makita mo siya po sa dalan. Oo, makita siya po sa dalan. May iba yung mga traffic enforcer bala din ang istorya ko nga iba lawig niya sa pagka-traffic enforcer iba tag 20 anyos na pero tingala ko nga wala ma-regular Siya po sa dalan. Ang babae, wala siyang problema Eric nga lawig ka na sa service sa Gani? servisyo pero ang imo sining posisyon na mo mula sa gihapon wala ka 20 ka na tuloy ka ng traffic enforcer sa dalan init ulan na why ka dyan nag-regular ang obra ka traffic enforcer action Eric hindi log lako go bala oo risgo ulan init agati may possibility man yang mabungguan kay in kaso hindi man yang hindi mayo ang panyampo, grabe ang traffic isa ikaw pagkakamubukan action Eric sa mga driver. ang namin ay mo regular ka traffic enforcer ari sa dalom di ba sa may supervisor may Burgos Lacson di bla kita mo na sa Kita ko na siya sa may tubangan sa hospital. Isa na siya sa pinakalawig nga traffic enforcer nga sobra 20 anyos wala mag-regular. Oo. Kaya hindi siya kuno, kaya ang rason niya sir, kaya hindi ko yung lapit sa luwag mong, ano yung palapit-lapit yung sa luwag yung ya? Lapit sa luwag. Lapit ka sa luwag, bisan isa ka lang katuig, 5 ka lang kabulan, pwede kaya ma-regular kung lapit ka sa luwag. Oo. Kasi lapit siya sa pagkakas. Budlay no, mga yung 20, sobra 20 katuig ang pangalagan, isang migot at sa dalom diyo. Hasta subukan sigli yung ma-regular. Kung abi ko ni sir, regular ka na niya, hindi pa sir. Kita ko na sa may tubakan hospital, no? Kag ginapangatubang nga challenge action na rin sa mga traffic enforcer. Kaya ang rason niya, action din niya sustain ko na lang yung kati may pamilya, makusa may kabataan, magkumong, tikita mo lang na. Hopefully mapyaran, manotice kag matagan pagtamod. Especially ang JO actually hindi man naluyag ang mga magapungko nga mayor pero depende na sa availability of funds kag qualifications sa kumbaga sa isa ka individual. Pero masi pa malang manotice ang mapyaran sa Benitez administration ining mga effort nga ginapakita sa atos ning mga traffic enforcer kay Pandre sila actually direct na palangga na bala ang trabaho. Kasi bisan JO naton subong mga 9,900 pesos ang silang ginapaton kada bulan. Kasi naga-mantener kumbaga sa nga mo sinang rate actually pagod kasi wala ka man kang iban nga trabaho nga ma-qualify ikaw sa qualification nga ginapangita sa ibang trabaho action na rin. Kamang iban nga naga-mantener naga-antos man kumbaga nga pagsagaan na lang no. At hopefully sinitira sa Benitez administration may mga changes kag may arata nga progreso ining mga ranggo sa mga JO, especially ang more than 10 years na ang nagapangalagad dito sa may Bacolod Traffic Authority Office. Ang pinasyon kay Sir Antonio Cordero, sobrang kadamo sa mga mayor ang yan silang ginagyan, si Mayor Oka, si Mayor Virgie Flor, or si Mayor Valdez, Mayor Fuente Valia, Mayor Leonaria, pagpamatihan mo siya kasi kadamo na yan sa mga county na naglabay o nakapalagad sa actionary at mambal mo ginatay veterano na si Tatay Antonio Cordero sang 12 Lasso Street Barangay 7 siyudad sa Bacolod Actionary. Kita mo nagadayaw siya doon kumbaga siya na yung pinaka-popular or pinaka-sikata na traffic enforcers sa may siyudad sa Bacolod Actionary. So far, dili sa may dalan Gatuslao, makita nyo sa ating Facebook Live actionary may dili traffic enforcers sa ating nakasang traffic ko kay dili nga area do wala pa di traffic lights no na install ang aton sining syudad. Okay, balikan ta si action na Del Salazar. Amo na gani gati siguro panghangkat man kay Mayor Albi Benitez nga lang tawon niya blang sitwasyon kay kadamo sa traffic enforcer di sa Bacolod nga dekada nang nagapangalagad pero hasta subong wala ma-regular. Back to you, Action Dale. Yes, Action Eric. Salawat ba sa mga late tuners nato na nakita din sa intersection sa Gatuslao
kag North Capitol Road. Ulo na lang sang Ayala mo sa Direct. Tatlo na riyon, nakita natin tatlo na ang traffic enforcers pati nag-blood police instructionary ka. Kag kapoy mo na nga ubray ang magmana sang traffic actionary ka. Kung makita mo daw kapos lang mag-salsa sa imo sining kamot actionary ka. Pero may mga dapat appropriate man nga mga hand signal sa imo sining ginabuyan para likaw man sa mga aksidente or vehicular accident sa imo sining area of assignment actionary. So far so good ang ato nga panyampo diri sa mga syudad sang Bacolod. Medyo mapahang ang ato sining panahon actionary kag diri kay nakatigaman sa may Capitol Laguna. Kag damo man yung mga individual subong ang nag-all exercise sa Julugagi diri sa area sang Capitol Laguna. Kay naman nag-message sa ato na actionary nga masi kuno may hold up pala dira sa may bangko sa BDO. So i-clear ta lang nga ang natabo kay na dira sa may BDO Golden Field branch may simulation exercise ang aton sining Bacolod City Police Office Station 8. Station 8. Wala sang hold up incident akong baga gina-check lang ang readiness sa preparedness sa aton sining kapulisan sa pag-respond in caso man nga may insidente sang pagpangawat like bangko. So kaina ang subject dito sa CIMEX sa mo to ang BDO Golden Field branch action Erika. Dito nagkamatamat na bugata ang lakas ng trapiko dito sa area sa dalay na tuslaw nagpulos na ikaduwa nga traffic enforcer. Kasi lain naman nga strategy action Erika o kay kada traffic enforcer may alam ang kaugalingon nga technique kung paano niya iman ang traffic situation dito sa syudad sa Bacolod. So for action Erika mo nga observation report nga madalaw sang patrol subong nga Sabado tang hapon ang ka-action nyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action, para pala Action Radio. Salamat kid Action Dale Salazar, unang report sa patrols, traffic situation. Damo na, mang hire liwat si Mayor Albi Benitez sang bag-o nga mga traffic enforcer kay 20% lang ang nabilin. Ang 80 kakasgid porsyento. Sigurado manghar liwat ang Albi Benitez administration sang bag-o nga mga traffic enforcer kung manghar giman kamo palihog pilian nyo ya ang sincero sa iya trabaho. I mean palanggay ang trabaho yabla kay may iban mga traffic enforcer nga bantay luta man o wala supervisor nila dahil lang alayaw. Iban balalagin nila nga ginutok na ang mga interseksyon sa dalan. Isa makamuno kala ay way traffic enforcer dihaw kali imo si plata mo tos dalom kahoyo ga pasilong kay init di kita mo lang na kinasulduhan ka sang syudad pero ang trabaho mo ya lawlaw kagdamo di traffic enforcer sa syudad sa Bacolod nga tinuig iban gani dekada na nga nagserbisyo pero hindi regular sa iya trabaho. Di unfair. Di pinamangkot ko ganin isa ka traffic enforcer o likot isa mo nang tinuig ka serbisyo mo. Huwag magsulod sa pinsar mo nga mahalin ka. Ngita ka gawin ng obra. Nya sir, una bis palangga ko yung obra ko. Nya bisan amo ng kunigyapon. I-sustainer ko ni kay nga may gina pakaon ako nga pamilya. Puerte no? Ilang ko sir dugay-dugay na sa imo. Sobra ka na 20 anyo sa serbisyo. Huwag ka gaya ma-regular. Nakagang kwesa sir, makadto ka to, mareklamo ka. Daway ka man ginasapak. Kung isa magreklamo ka daw, painitan ka pa. Ay, gali. Dati nga mo ni Monser, ipos na lang kami. Hasta lang kami kumod-kumod. Ito ka unfair. Damo di traffic enforcer sa Bacolod nga pisan kag palangga yang trabaho. Ang way naga palangga sa trabaho o yaya kag tamaran amo na yang pag-islan. Kung nang naga-perform sa dalan nga nagapainit nga nagapaulan way kabilinggan sa iya bisan ga ulan total ga sok-sok mo sa kapote kag aras to ang adalan inaya saludo ko nga mga tawo. Ay bisan anong iya nga ulan ara esto nga adalan way ga minyar ara ega patunga ga supervise ang traffic amo na yang ginapangita taya nga mga traffic enforcer sa Bacolod.
Di tayo makita isang traffic enforcer nga bantay luta. Muna siling ko bala ko, wala ang less supervisor. Dayon ka layaw. San Chimpo kani ni Police Lieutenant Colonel Luisito Sibutse. Sang sa chef ang bitaw. Damo ito sa takpan nga iban aras ilimnan. Kasuksok uniforme. Pero gainom. Ay puwerte. Gaginutok na yang dalan. Pay tao man tayo traffic enforcer. Ato sila tanayaw. Ga inom soft drinks. Ikita nyo lang na. Damo to pinangakasi sa time niya si Butsi nga mga traffic enforcer nga mga lawlaw kag mga layaw. Duty mo mo soksok ka uniforme ka bitaw kay inom kay mo yeber. Ay ka na midterm. Ikabay pa nga mataga-amin isang importansya ni Mayor Benitez ang trabaho sa aton nga mga traffic enforcer. Muna gani siling ko bala nga tani mang hard na traffic enforcer bala nga himuon ta sila nga regular kay every time nga lain-lain ang mayor dahil taman kailis sa traffic enforcer. Ano naman? Tapos ba training naman taliwat? Ang gwada intuling di government? Walang kitabi magkuha sang regular nga traffic enforcer. At least ba kasi pang syudad? Di ba? Action Radio Philippines Standard Time alas 5:29 na. Pagbalik sa inyo palatuntunan, report na gikan sa ato sining mga patrol unit reporters pagkatapos lang sa ato sining importante nga mga pahibalo. Cellphone Plus Gold. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy Monday! Happy Monday! June 27 and happy birthday sa akong fathers. Yes. Lipat mo nga lang Si sa father. Dominador! Ano na siya? Yan kayo ba ko tani ka, no? Retired Master Sergeant. Galing, sige na lang. Happy birthday pa! Enjoy your day and God bless you. Good health. Good health, God bless, more life, power. more power, Yes. long life. Wala ko pa siya na-text. Pero kagapon, na-advance ko na siya greetings. Yes. Pero ako na siya i-text liwat. Karo mo sa text ay idungan mo lang sa imo ipadala. Kahapon pa to yan. Ano padala na? Yes. So, kailangan. may advance greetings. Okay? Very good, very good, very, Very good. Very good good. daughter. Dude. Sana all my daughter nga pareho kay Dorel. Ate Dorel, Duran na to. Amo na to guro naging paisla na guro kay. Siling ko Action Boy. Uh-huh. Okay, so sa atong balita special, ari Action ba ito istoryahan ining mga interesting facts na hanungod sa adlaw or sun. Sa sun naman Action Boy. Nasadya ini kay. Nasadya daw. Dahil mo sana istoryanta. Sa san. sa jagid ya. Ay kalay. So, dali lang yun wala. May mga interesante mo na igiling nga mga bagay.
siya dapat. Sa Dapat adlaw. may ara gina siya. Kay kung wala, wala na karon life. Wala kita adlaw. Yes. Kung wala kita adlaw, Magsunggod ganing adlaw kay hindi magbutwa ako. butlak, butwa. Butwa kay hindi siya magbutwa. Hindi ako pakita sa inyo ah. Nagbutwa na si Jumari Chan nga. Si Manong Jumari na nga. Manong. Manong, siya ga, ano pa na siya, ga silip. Ga, kwan na siya ga. Kwan man na, ga, siding. Siding pa Sid- gidya. Mo na, When dugaw pala na. When July, August, ay pila na lang, September na. Batian mo naman yung ang galing mga kanta. I wanna wish you a Merry Christmas na. Last Christmas na. Amo na? Naman na. Or whenever I see na. That this naman. Amo na. Siyempre may mga bonuses. May mo na? Kasing that this naman. So yung kadaog na raffle ya, di ba? Correct. So exciting. Kamay pa nga sa sining mga katuig ini mga mapalaro naman tablaho kay daw permi lang kuya rice cooker. Feeling ko may pulo ka naka-rice cooker sa inyo nga balay, no? No permi lang rice cooker sa rice cooker electric pan. Sige lang, bala, pasalamatan mo na sa saula Ah, ko oo, nga. ah. Na, no, wala ka mabaton sa December nga. Ngara no? na. Electric pan, buti mo na. Hindi na tanan ka daog. Ah. Ti. So, may ara kinayaw. Ano Lagyan sa mga minapyan. bisan mga motor lang na blaw. Bubuto! Lan taon ta kung ano naman yung aton nga, ano ga ini? Aton nga grand prize. So, Ga daogan ni si kadungan-dog, Bernie Villacanas. gani, ako pa to nagabot mong sang final nga, ano? Sang final nga, grand ano ni? Grand prize? Grand prize. Na. Ay, ikaw gito? Ako gito Ikaw na gito bala sulon. Kaya wala, mga pala sulon. Lakalain. Siling ko Action Boy. So, sige, dito sa atong balita special, anay. Sige. So, ang una Action Boy, the sun is over 4.5 billion years old na gali. Pila? 4.5 billion years old. Grabe, no? Sino 4.5. naman nag-isip? Sino nag-isip? Yung nagkabalo may birth certificate na siya. Nalo ni mo naman. Ano naman Kaya lang? nakabutan di Action Boy, the sun started as a cloud of dust and gas kuno. Cloud of? Cloud of dust and gas. Mm-hmm. Tapos, it slowly formed a massive center and got hotter until it became the sun. Ay, Ano na ganun? swerte, no? So, yabok mo na sagli ka gas. Yabok ka gas. Hindi, blood dust? Talak. Anong dust daw? Yabok. So, made lang siya sang yabok kag sang gas. o na? So medyo siya yabok ang gas. Di ko magmahal ang gas, ang kerosene, ang gas gakapikto ng sun. Na, Ano Kina. Makotonta lang si Mr. Sun. Kasabad. So, nabla may mga palabas, para sa una, sa mga bata pa kami, abot ka managoro. Ilan tao ka managoro, ablang mga palabas, kita mo ng sun, makasturya saya. Lingaw-lingaw, ikra sa muna, ablang mo. Ang bagay na ginatutuga, mo ka sa TV, do, basta magpalabas na mama na. Istorya sila sa sun. Oo, meron naman kadaaga, ginaanan. Tapos, Pagorad, going bulilit. hindi nagpulilit pa rin. Hindi na siya nalipat na Siniskwela. ko nando araman na siya, pero siniskwela, doon mo na mag-istorya nga sa. Kasi meron palabas kaya sa nguna. Kaya makita mo na sa Once Upon a Time. Okay. Sige. So, next Action Boy, many ancient civilizations thought the sun was a god. Example, the Action Boy, ang ancient Egyptians. Ang ila dito nga god Action Boy, amo ang sun, kag ginatawag nila ini nga Ra. Oo. So, Actually, sa ibang kwan among ginaya sa subong, they worship the sun. Kay, di ba, the sun is necessary to grow food and for all life on earth. So, it makes sense, man Action Boy, nga daw ginakabig nila blang God, no? Kaya, syempre, basta amo na guro, kay, doon na-amaze sila guro nga makahatag sang life. Baka mo na, di ba? Correct. Sa Sa Japan, I think, amo na, though, I don't know, research abi ang ining Shintoism nga nga religion. Sige, ano ta karon later lang. Yes. Okay lang. Okay, Lizelle Lapore, morning dress mo. Okay. Sige. So, next Action Boys, the surface of the sun. Radyo.
Pabalik diri sa ato balagad action report afternoon edition. This time i-check na naman report na gikan sa ato sining nga mga patrol unit reporters. Unahon ta report ni Action Art Tayupon. Gikan sa New Government Center, mga negosyante sa Bacolod plano makigsapol kay Mayor Albi Benitez angot sa isyo sang economic recovery. Yari sa number 2 si Action Art Tayupon sa detalye sa sining nga report. Action Art may hapon. Ina-action Eric ang ginapaabot karon sa hanay sa mga negosyante diri sa sulod sa Bacolod. Matapos na opisyal na nagpungko ang ika-43 na alkalde diri sa sulod nga mo si Mayor Albi Benitez. In fact, silang diri ni Mr. Frank Carmon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, ang ginhimo nga inaugural speech sang alkalde kahapon makonsider nga maayo atong sahi sa mga plano ug program nga ila nabatian gikan sa alkalde. Pero gusto nila ang detalyado kag ma-plus target para ang nagakaigo no nga iyas ni strategy, especially kon ekonomiya ang pagambalan since nga ang economic recovery after sa pag-igo sa pandemic isa ini sa kinahanglanon diri sa sulod sa Bacolod. Dugang pa ni Carbon na kung halimbawa istorya nila ang alkalde kay sila niya hindi lang ganit hindi lang kay 100 days mo. Kundi ginambal sa may Carbon na sa iya 100 days na pag-alagat na iya i-plastar at mga gina-consider na mga main focus no, sa iya talatapan. Pero duway na pabatian din ang parte sa ekonomiyang aspeto. Kaya silang din ni Carbon, kung makaistorya sila, kapano kasi ng ekonomiya, hindi na kay ang gina-address, among kawaton sa trabaho kung magpa-improve kag maayo ang recovery plan. Kaya silang yan, that includes also sa issue sa ginatawag naton nga health, especially nga tipon ang tao ay pagkaon, kung mga nagaminahal sa mga presyo, nag-re-epekto man na sa health sa kondisyon sa mga pumuluyo. Mamatiyan na ito sa American Palayan diri ni Mr. Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa NBCCI. Kami, pangita nga after sinisang bilanggan 100 days, the first 30 days siya will be sitting down sa iya economic advisor, hopefully, tawgo niya kami, kag mating strategically on the economic side, especially jobs creation, kag ang pagkaway sinisang inflation, especially ang pagsaka tudo-tudo sa pagkaon. Kay subong ang dako nga problema is kakulang sang trabaho. Kung may trabaho ka man, ang sweldo mo nabuhinan pa, kag ang imong buying power nanaog pa tungod siyang pagsaka sa mga presyo. This is the bigger problem. Eh may knock-on effects pagid ni siya sa duwa, sa health ng tao. Kung hindi ka kaon maayo ang pamilya, kabataan may kigitig, no? Hindi ko eskwela maayo na, ti constanted ang growth sa physical kag mental, boy. Hindi na na ma-reverse. Sa parayag diri ni Mr. Frank Carbon, dayaw niya man kag ginpasalamatan at least ginmensyonan diri sa bag-unong pungko ng alkalde ang isyo angot sa peace and order sa diin nagpapanaog gayni sang mandate sang mando sa kay Colonel Joseph Thomas Martir nga dapat tutukan ang isyo sa peace and order sa Bacolod, which isa man ini nga maghatag ligwang ang mga investors magasalig kag may aras ng dugang nga mga negosyante nga mahimo may additional sa ila sini nga mga negosyo, no, kag especially ang health nga mo man ang makatagligwa nga at least ang sa pandemic pala no, nga program ma-set up ini sa maayo para sa uli magtayo yun na ang kondisyon kag sitwasyon nga like level 1 diri sa bahin sa Metro Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art Tayupon una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Salamat kita Action Art Tayupon report gikan sa New Government Center. At imatagi naman na guro ligwa si Mayor Benitez sa ingyo sang mga negosyante nga magpakigsapol, magpakig-istorya para nga maplastar sang husto kag maayo ni Mayor Albi
ang mga programa para sa kinatawag nga economic recovery. Kinanglanong man ni Mayor na makatubang sa mga negosyante para nga bisan paano mabalaan man nila ang sentimento kag ang mga suwestyon nga para sa ikaayo sang tanan, specialmente sa aton nga mga negosyante. Bali sa report ni Action tayo po sa lawanta report ni Action Alvin Graba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Parte sining 22 anyos nga lalaki sa Banwa sa Ilog naghikog. Ano ang rason? Yari si Action Alvin Graba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, line number 3. Action Alvin, may hapon. Maayong hapon sa imo aksyon, Eric Patay, ang 22 anyos nga mangunguma matapos nagpanginmatay kahapon sa sitio Busay, Barangay Galicia, Banwasang Ilog. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Staff Sergeant Josephus Nelson Tierra sa nga Ilog Municipal Police Station, nasapwa na lamang ining 22 anyos nga biktima nga nagakabit na sa puno sang lubi, ginabulubanta 20 katapak ang kataason, paagi man sa paghigot sang kalat sa iya sini nga liog. Base sa pagpangusisa ni Tierra, nahibaluan nga ikatatlo na gali ni kabes nga ginhimo sang biktima nga magpanginmatay sa diin una sinigin planuhan nga magpanginmatay tinaliktan nga bulan sang Pebrero. Kag nasundan pa ini aksyon, Eric, sa tong Mayo 22 sa tuig 2022 sa diin iya man ginbuno ang iya kaugalingon. Apang kahapon nga adlaw, wala na ini nakaluwas pa matapos nga magpanginmatay. Ginpahayag man ni Tierra nga ang biktima aksyon, Eric, nagaantos sang tuman nga depresyon bangod man sa problema sa pamilya. Ari ang pahayag ni Sergeant Tierra. Sana mo, kung abala nga nagabot sa punto, maging kitil nga iya nga kabuhi. So, ang iya nga inagistorya, may mga previous sa suicidal attempt. Ang first niya is February 3, 2022, na agapan to sa iya nga utot. Napunggan be. Oh, then ang second attempt niya na naman is May 22, which is ginbuno yan ang iyang alawas, yung dugat dyan. Bali pang tatlo yan ang attempts ng last July 1, nga wala git na kalupangdan sang iyang amay kagutod. Ay, base sa amay, okay pa man daw ang istorya nila sa gabi, ay nag-inom sila. Ito mangkot nga daw kaluya sa iya. So why man siya sing other reason nga ginambal nga okay naman daw siya. Tapos amo nga nahulog na sa kwan nga naghikog sa dito sa may puno sa lubi sa ilang atupad ng balay. Siguro mga 20 feet more or less ang iya ginhigtas ng kalat kasi dito siya naglumpat. May problema ni siya, sir? Bali, based sa kwan sa ginikanan, nahulog siguro yun sa severe depression Dahil ang ginikanan niya ni separate mo atong isa ang iya nanay at sa tunggo at sinta ang iya tatay ara-dara. Di sila nung gali sa pangabuhi ng sumahotod niya. Dibdib niya gijagali ang problema sa ila pamilya. Oo. Pero nakuha ko sa additional information, yung handa kami sa investigation, dahil para at least ma-found out, hindi nga wala sing natabo nga whole free o kung ano, nga luwas ng iya sa galingon, hindi nga pagkuha sa iya kabuhi. Ang pahayag ni Sergeant Tierra. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Salamat kit Action Alvin Graba, report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kahubin mga bata, no? Galing kay ti broken family plus nga ti siguro may balatian nga nervous breakdown Tapos ikatatlo yung nagling attempt ang paghikog. Wow. Ang budlay kung sa mga kabataan bla. Hindi mo kung isa ambalan. Itong report bla gabi ni Action Nelson Pateño bla nga naghikog man. 16 anyos to ya, babae. Naabtan sang nanay sa balay sang amaya kasi parado maning bata at 13 anyos sa ginikanan.
Actually, ang nanay ito nag-abot lang sa tubo, sa Calatrava kahapon kay ma-process ang mga requirements bla para nga ipa-enroll tong bata ka naghiko nga 13 anyos ka babae. Pag-abot siya sa gabi, tingala siya nga may laki nga nagahigda. May nagahigda sa ano ni? Sa kwarto sang sa kwarto sang iya sini nga amay igo na diskubrihan sang sang Iloy nobyo sang bata kli ti adjos kay gingkigan yang bata ipos walang bata pagka sirom na nakitaan na lang nga nagkakabit tos puno sang kahoy yung bata kaya naghiko gali so samak mo na puwerte nga sitwasyon no muna nga sa amo nga mga kaso mga kabataan sa buong balantayan ni kido wala na sa bungog niya bigro daw ka ordinaryo lang yung maghikog-hikog ay kabudlay ho. Sige ang mga balita dugang sa Negros Occidental Provincial Police Office kag sa bahin sang New Government Center mabatian ni nakaroon sa pagpalaga sa action firing line ni Aksyon Marlon Hinovea, no? Magabalik kita, dugang ang atong aksyon balita, pagkatapos lang sa ato importante dugang pa nga mga pahibalo. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy Monday! Happy Monday! June 27 and happy birthday sa akong fathers. Yes. Lipat mo nga lang Si sa Dominador? Ano na siya Yan man? kayo ba ko tani ka, no? Retired Master Sergeant. Galing sige na lang. Happy birthday pa! Enjoy your day and God bless you. Good health. Good health, God bless, more life, power. more power, Yes. long life. Wala ko pa siya na-text. Pero kagapon, na-advance ko na siya greetings. Yes. Pero ko na siya i-text, liwat. Pero mo sa i-text ay idungan mo lang sa imo ipadala. Kahapon pa to yan. Ano padala na? Yes. Ah, So, kailangan. may advance greetings. Okay? Very good. Very Very good good. daughter. Dude. Sana all my daughter nga pareho kay Dorel. Ate Dore, Duran na to kay... Amo na to guro naging paisla na guro kay. Siling ko Action Boy. Aha. Okay, so sa atong balita special, ari action ba ito istoryahan ining mga interesting facts na hanungod sa adlaw or sun. Sa sun naman Action Boy. Sadya ini kay. Nasa jug daw. Dahil mo sana istoryanta. Sa san. Sa jug dia ay kalay. So, dali lang ito lang. May mo interesante mo na iling nga mga bagay.
siya dapat. Sa Dapat adlaw. may ara gina siya. Kay kung wala, wala na karon life. Wala kita adlaw. Yes. Kung wala kita adlaw, Magsunggol ganing adlaw ko hindi magbutwa ako. butlak, butwa. Butwa kaya hindi siya magbutwa. Hindi ako pakita sa inyo ah. Nagmutuan ano na si Jumari Chan nga. Si Manong Jumari na nga. Manong. Manong, siya yaga, ano pa na siya, yaga silip. Ga, kwan na siya ga. Kwan man na, ga, isiding. Sid-ing ko Sid- siya. Mana, When duga pala na. When July, August, ay pila na lang, September na. Batian mo naman ang galing mga kanta. I wanna wish you a Merry Christmas na. Last Christmas na. Amo na? Naman na. Or whenever I see na. That is naman. Amo na. Siyempre may mga bonuses. May mo na? Wala kasing that is naman. Sino ka daog ta raffle ya, di ba? Correct. So exciting. Kamay pa nga sa sining mga katuing ini mga mapalaro naman tablaho kay daw permi lang kuya rice cooker. Feeling ko may pulo ka na ka rice cooker sa inyo nga balay, no? No, permi lang rice cooker, sa rice cooker electric pan. Sige lang, bala, pasalamatan mo na sa saula Ah, ko oo, nga. well. Wala ka mabaton sa December nga. Ngara no? na. Electric pan, buti mo da. Hindi na tanan ka daog. Oo. Ti. So, may ara kinayo. Tani Lagyan sa mga minapyan. tani bisan mga motor lang na blaw. Buto. Lan taon ta kung ano naman yung aton nga, ano ga ini? Aton nga grand prize. So, Daogan ni si tagawan dog, Bernie Villakanas. gani, ako pa to nagabot mo sang final nga, ano? Sang final nga, grand ano ni? Grand prize? Grand prize. Na. Ay, ikaw gito? Ako gito Ikaw na yung balasulon. Kaya wala, mga balasulon. Wala kalain. Siling ko Action Boy. So, sige, direto sa atong balita special, anay. Sige. So, ang una Action Boy, the sun is over 4.5 billion years old na gali. Pila? 4.5 billion years old. Grabe, no? Sino naman nag-isip? Sino nag-isip? Yung nagkabalo may birth certificate na siya. Nalo ni mo naman. Ano naman? Kaya mga kabutan reaction boy, the sun started as a cloud of dust and gas kuno. Cloud of? Cloud of dust and gas. Mhm. Tapos, it slowly formed a massive center and got hotter until it became the sun. Ay, ano na ganun? Swerte, no? So, yabok mo na sagli ka gas. Yabok ka gas. Hindi, blood dust? Talak. Anong dust daw? Yabok. So, made lang siya sang yabok kag sang gas. o na? So medyo siya yabok ka gas. Hindi ko magmahal ang gas, ang kerosene, ang gas na gakapikto ng sun. Na, Ano mo Kina. Makotonta lang si Mr. Sun. Kasabad. So, nabla may mga palabas, parabla sa una, sa mga bata pa kami, abot ka managoro, ilang tao ka managoro, ablang mga palabas, kita mo ng sun, makasturya saya. Lingaw-lingaw, ikaw sa muna, ablang mo. Ang bagay na ginatutuga, ang bagay ka ng studio, do, basta magpalabas na mama na. Istorya sila sa sun. Oo, meron naman kadaaga, ginaanan. Tapos, Kuwan ko rad, going bulilit. hindi nagpulilit pa rin. Hindi na siya nalipat Siniskwela. ako sang nando araman na siya, pero doon siniskwela, doon mo na mag-istorya nga sa. Basta meron palabas kaya sa una. Kaya makita mo na sa Once Upon a Time. Okay. Sige. So, next action boy, many ancient civilizations thought the sun was a god. Si Manong mulo batang driver ni Kap Bibi nga monitor. May hapon nila kaginamos. Halungi kitang kapayas kuda ha. Nga wala sang may makatandog. Makatandog patay. Patay huya. Si to balik ka Kalirama ngayong hapon gid. Ga monitor sa ato sinipagpanglagad. Amo man si Ronnie Robles kag si Manjo Arnejo. Jirans Barila, sininya Good PM Action Direct, kapamati kami sa asawa ko. Ari kami tubang NGC. Sige, pamati Action Radio. Mahauta. Oy, puwerte. Salamat kay Mr. Mrs. Jirans Barela. Jocelyn, may hapon. May hapon man kay Bergie Olpenda. Manjo Arnejo, sa kay Jeneline Banduha.
naga-monitor sa Quezon, ara sa ga-monitor wa. Lamat gid. Kay nung Bobby Muñoz dira sa Talisay, kay Rinaldo Foderoso, Jolie Militado Patrimonio, o si Mongcal Torilla sa Binalbagan may hapon da. Sa Tangob, ara man si Karen Miraflor, Monlia. Ga-monitor sa aton si Monlia. Alin Marlinko may hapon Inday Blasa, kay Elvera Hilugo, kay Homa Lumena, kag sa mga taxi driver nga naga-monitor sa aton mayong hapon gid, kag mayo lang nga pag pamati diri sa inyo palatuntunan. Gusto ko pang chimpo ko alang-alang na gido, gusto ko pa magaransada ka magarangkada. Ang inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition temporaryo ini magatakopa. Balik naman ini sa Lunes. May pahabolo. Yamayong hapon pare, kamusta Kapitan Toby? Kana? Hehehe, nadula cellphone ko. Mayo ka nakita ko messenger sa mo sa number. Sino ni man? Ba, amigo ko si Yormi. Timprano pa si Yormi ba? Wag kita da? Eduardo Bob Francia and family ka-monitor gid sa aton. Opo diri sa aton nga mga patrol unit report in action nga nagpalagad karon nga hapon. Action Artay Hopon, Action Alvin Graba, Dale Salazar, back to back sa aton nga piloto Action Papang Nixon Tahom. Opo diri sa aton nga nakalparta sa studio ay si Broadcast Engineer Henry S. Polgar. Opo diri sa aton nga IT expert, Action Christian James Binares, nagbulos na si Action J sa aton sa nga pagpangalagad. Baikin, opo diri sa atong maternal partner dito sa studio, sa transmitter, sa control tower, Barangay Talok, Syudad Sangbago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Standby na sa masugod nga programa ang Action Balita Evening Edition. Upod kay Action Am Defensor Lisay, kag kita karon na 9:30 to 11 Action Night Patrol Program. Sa ngalan ni Action John Diaz, ako naman si Action Eric Magbanong nagkasalamat gid sa iyo pamamati. Happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio #1. Sa lapit nga tiyanggi may mapa